sa pinalangga naton nga Barangay Granada. Aton man nga ginapasalamatan ang aton nga mga barangay health worker nga karong adlaw tuman gid sa ila kamasako bangod kay ila nga ginapatigayon ang immunization sa mga kabataan kay kung nanuman nga mga importante nga mga health concern sa aton mga pumuluyo diri sa Barangay Granada. Ang aton man nga mga masiling naton mga lupon tagapamayapa nga nagapatigayon sa ginatawag naton paghusay sa kunano man nga mga problema kag konflikto sa tunga sa mga tagsa ka mga pumuluyo diri sa Barangay Granada, aton man sila nga pasalamatan sa ilang mga pagpanerbisyo. Subong man ang mga driver sang tricycle, driver sang e-strike, driver sang modernized jeep kag ang driver sang aton nga mga traditional jeep. Salamat man sa inyo nga mga pagbulig sa pagserbisyo sa aton nga mga pumuluyo, bulong sa ilatag sa ka mga ginatawag naton trabaho o kung sa diin man nga lugar nga mga destinasyon sa ilang palakatuan, pabalik man dayon sa ilang man nga mga tagsa ka mga puloy-anan. Sa aton mga nagabulante nga ari diri mismo ya sa Barangay Granada nagapuyo, kag sa mga nagabulante nga dito pa sa basiling naton sa sentro sa kining aton syudad sa Bacolod o kung sa diin man nga lugar nagalim, ginapresyar man namon ang inyong mga pag-contribute sa kung ano nga paagi para sa pagpasanyog kag pagpaayo sa nga ginatawag naton pag-ekonomiya, sa ining aton Barangay Granada. Kasi tanang mga pumuluyo nga nagapamalaklon karong aga, mayong aga sa iyo tanan, sa mga nag-aagi nga nag-bisikleta, mga bikers, mayong aga man sa iyo tanan. Antes kita magapadayon sa aton nga programa karong aga, magadangop ang kita sa Dios sa pagpangamuyo. O Dios, amay namo nagalito, nagapasalamat kami sa pribiliyo ng inatag niyo sa amon na makapatigayon kami sa sining hilikoton karong aga. Hilikoton nga ang ilalambuton sa tinutuyo, amo nga ang taksak kabuhi namon mapalapit namon nila sa imo. Salamat sa imo pakaayo pagkatuton sa mga kabuhi nga sa amon pagpahuway sa gigan ti gabi. Ginuptan mo kami, gitagani mo kami sa maayo nga pagtulog, kag gitagani mo kami sa panibag kung kusog kag sa mga oportunidad karong adlaw nga mahikot ang kunano man nga mga importante nga mga aktibidades para sa ikayo namon Ginoo Dios kag para sa amon man nga makakontribute kami sa ikayo sa amon nga isig kapareyo. Kani karong aga kami nagapangamuyo sa imo nga unta imuuptan ang amon pinalangga nga Barangay Granada upod sa amon nga barangay kapitan nga mo si Armando Bito, kag upod sa amon mga kagawad, kag ang amon nga mga responsable, kag mga mabuot, kag nagahimo sa ilang magpanerbisyo, mga barangay police action team, upod sa amon mga kapulisan sa Station 5, upod sa amon nga mga personnel sa Bureau of Fire Protection, upod sa amon nga mga barangay health worker, sa amon Ginoo Dios nga mga lupon tagapamayapa, kag upod Ginoo Dios sa amon nga mga pumuluyo nga dire sa sining aga nga kadto sa tagsa ka balaklan sa kung ano man nga mga importante nga mga panginahanglan nila. Ang amon nga kabulante nga mga kauturan nga mga kabiyanan nga nagalimpas sa ibang lugar, ang amon mga estudyante, ang mga nagatrabaho, Ginoo Dios, ikaw magapakamayo sa ila. Kag baski pa man Ginoo ang mga driver sa e-strike, driver sa tricycle, ang driver sa modernized jeep, driver sa ista sa amon nga mga traditional jeep. Kag ang tanan nga mga pumuluyo, pakamayo nimo Ginoo Dios. Ilabi kang labaw sa tanan, pakamayo nimo ang amon pagpamalandong sa imo bala nga pulong, tagani mo kami giya, tagani mo kami kaalam, iaman nimo among nauna, among kasing-kasing, agod nga manginanda kami sa pagbaton sa mga pagtulunan, kag sa kunano nga mga pagpanungdong, nga makapaayo sa amon nga pagkabuhi, hindi lamang karong adlaw, kundi sa adlaw ang tanan. Kag kami nagapangayo man sa imo Ginoo sa pagpatawad sa mga kasalanan nimo namon sa imo sa pulong sa buhat sa una-una. Salamat kay maluluyon ikaw, mabinuligon ikaw nga Dios, nga kung kami magadangop sa imo, handa ikaw nga makapatawad sa amon mga kasalanan. Ganyan tanang ginampo na mo ginagtugyang, bangod lamang kay Jesus, damon Dios, kag personal nga maluluwas. Ini among pag-ampo kapag pangamuyo, kabay pa. Aton magaling na pasalamatan si Brad Jonathan nga nag-facilitate sa aton dire nga sound kada Merkulis. Kabay pa ang Dios magpakamayo sa imo, magatag sa imo sa sa may lawas, kaalam kusog, kag magkay muno sang imo man nga mga panginahanglanon sa kada adlaw-adlaw tanan.
Akon man ginatamyaw sa isa kamayong aga nga akon din saman ka amigo nga mo si Calderets, isa man anay diri kakagawad sa aton nga Barangay Granada. Kabay pa nga ang Dios pagapakamayo man sa imo karon nga aga. Si Brad de los Reyes gali ang ginatubod nakon. Karong aga nga aton papamalandong aton isintro sa dinalan sa sulatan sa Hebreo Kapitulo 4, versikulo 16 ang kasiling. Magpalapit kita nga wala sing pag-alang-alang, kundi may kumpiyansa sa trono sa bugay sang Dios. Agod na makabaton kita sa kaluoy, grasya kag bulig sa tion sang panginanglanon. Hindi malipod nga isa kag isa sa aton may ginatubang kita nga mga panginanglanon sa atong pagkabuhi. May ginatubang kita nga mga emerhensya, may ginatubang kita mga sirkumstansya o kung ano man nga mga saisang mga butang sa pagkabuhi nga kung sa aton namang kusog, sa aton namang abilidad do mabulayan kita sa paghandol sa sina nga mga sitwasyon, sa sina nga mga kaintangan. Pero salamat kay may imbitasyon nga gidatanyag ang Dios sa aton. Sa panahon hindi kita kabalo anong aton dapat himuon, sa panahon nga nagapalibog kita, sa panahon nga nagakabalakad kita, sa panahon nga nagakadlo kita, may ara nga nagakahangawa sa aton, may ara nga nagahatag sa iyang pagtanyag, sa iyang bulig sa aton. Agod niya mapalibantar, agod niya maplastar ang atong kaimtangan sa isa ka sa isang sitwasyon kay kaimtangan nga makahatag sa aton sang kasulhay, makatag sa aton sang kalinong, makatag sa aton sang paglaom, makatag sa aton sang direksyon, makatag sa aton sa isa ka pagkabuhi nga may yara padulungan kag may yara kaulugan kag pagbag-o. Ang ginatumod nako nga persona walay liwan kundi amo lamang ang Dios. Aton dinala niya hinambit na kon sa inyo wala gidugay nagapanumdum sa aton kung anong mahimo sang Dios ato kabuhi. But in fact, iya na nga pasulat, ina nga dinalan. Agod niya maisayra naton, kag matalupangdan naton, nga may ara nagakahangawa, kag may ara nagakabalaka sa aton nga mga kaimtangan. May ara imitasyon, what to do, where to go, and what to receive. Kung ano nga doon pagahimuon, may ara imitasyon. Ang imitasyon nagaling mismo gikan sa Dios nga may dako nga kahangawa, pagulikid, pagigugma sa aton mga kaimtangan. Wala man ko gasiling nga makatawan nga sa palibot naton, way pagulikid, way kabalaka, way sangkunano nga mga inahimo para sa pagbulig sa aton. Ang ako niya gidabot si ganon, nga kung ang tao nagahimo sina, hindi man nagakaulugan nga mahimo, gid niya inasang tayuyon. Bangod kay ang tao may kakulangan, ang tao may mga depekto, ang tao may araman tion siya kabuhi nga magabatsyag siya sa pagkalapyo kag makulangan siya sa tawag naton resources. Agod nga makadeliver ka makhatag sang nagakaigo nga pagsakdag ug pagbulig sa aton. Hindi iya pareho sa Dios nga wala sang kakulangan dira sa iya. May ara siya pagkasupisyente kay ang iya nga balatyagon napatuoy gid niya sing lubos dira sa aton. May ara siya interes sa pagbulig sa aton. Baski pa man nga, way sang may kuhaon dira sa aton. Ang tao kung kaisa, nangin mabinuligon, ang tao kung kaisa, nagapakita sa iya nga pagulikid sa aton. Kung may nakita man siya, nga biltada sa kung anong iyang himo dira sa imo o kung sa akon man. Pero way ko kasiling nga tanang nga tao amo sina. Pero ang inanamin akon, nga talagsa ka na lang karong kakita sang tao, nga may dako nga kahangawa, kag balatyagon. Amo ganina akong sa tion sang pagpangampanya, kalabanan nga politiko, subong sina. Pero ako yung nagapati nga ang aton nga mga ginpili, nga mga kandidato, uko ng aton nga mga opisyali subong sa atong barangay, nagatinguwa ka nagapanribisyo man sila. Sangsay sa pagpanribisyo para sa ikayo sa mga pumuluyo diri sa Barangay Granada. Amo kaning inyo kubos, kailangan nagapangamuyo gid. Natagaan sila sang kaalam, gihan sila, kagbuligan sila. Agod yung mapaayo Manila ay ilang pagpanribisyo diri sa Barangay Granada. Hindi nga itong mga opisyalis, hindi nga itong barangay kapitano po ang itong mga kagawad, katanan nga mga ginbutang dira sa palangakuan. Mga tao man sila nga hindi perfecto. May mga kapaltaan, may mga kulangan. Pero sa bulig sa Diyos, mahimo nila sa nagakaigo ang ilang makatungdanan. Apang sa pekabahin, baski pa man nga imulatan nila nga tinguan. Hindi gid nila ina mahimo nga tayuyon. Hindi nila mahimo nga perfecto. Pero pareho sa Dios nga nagatanyag sa iya nga bulig nga nagakaigo para sa kada isa sa aton.
Ang intensyon sa Diyos hindi para sa kalainan naton. Ang intensyon sa Diyos para sa kayuhan naton. Wala ako diri nagaproponer sang sekta. Wala ako diri nagaproponer sang reliyon. Kundi isa ka ang tanan sa isa ka buhi nga Dios nga may dako nga kangawa kag pagulikid sa aton kahimtangan. May pagtanyag siya sa bulig nga kung sa diin kung aton batunon makatag ini isang kayuhan para sa kadisa sa aton. What to do in times of need? There is an invitation. May invitasyon, hindi kita mag-alang-alang, hindi kita makatahap sa pagpalapit sa iya. Kaya handa siya sa pagbulig sa aton. Ang pagbulig sa Diyos 24/7. Adlaw-adlaw tanan, handa siya magbulig sa aton. Magpalapit lang kita sa iya, kag magatugyan sa kung ano man ang aton makaintangan kaysa magabulig sa aton mga kabiyanan. Hindi lamang nga may Diyos kaya nagatanyag sa bulig sa aton sa kung ano man nga makaintangan nga inatubang nato sa ito pagkabuhi, may hinambit siya nga lugar kung sa diin kita magadangop. Where to go? Hindi lamang what to do. What to do, there is an invitation coming from God. Ginatanyag niya sa tanang pumuluyo. Why siya nagapili kung sino man ina nga mga katawan, kung sino man ina nga mga persona nga magadangop sa iya. Regardless of our gender, regardless of our status in life, God is so much interested in our situation and in our condition. Gusto niya kita buligan. Gusto niya kita tagaan sa gitawag naton pagsakdak sa kung ano man niya sitwasyon na ginatubang naton. Mapamaterial man, mapa-emotional man, mapa-mental man nina, kung ano man ang asahi sa kahimtangan, ang Diyos handa nga magabulig sa aton. Dayon panumdum man kita, kung diin kita magadangop. Ginapanumdum kita nga magadangop kita sa trono sa bugay sa Diyos. Ano ang trono sa bugay sa Diyos? Nagapakigambal nini nanungod sa presensya sa Diyos. Nagapakigambal nini nanungod sa kaom sa Diyos. Nagapakigambal nanungod sa mahimo sa Diyos sa paghimuno sa aton mga panginanglanon. Mga kabiyanan kag mga kauturan, bas kinano naton nga pagtinguwa. Bas kinano naton nga patigayon sang makugion nga sa isang mga pagtinguwa kag paghikutar sa naton nga mga taksa ka mga gatawag naton palangitanan kag palangabuhian. Kung ang Dios hindi magagiya sa aton, kung ang Dios hindi magapakamayo sa aton, manginwalay kapuslanan ina ang mga butang. Gani akon kamo hangkaton karong aga. Dangop kamo sa Dios, itugyan niyo ang inyong kahimtangan sa Dios, kaya handa siya nga magabulig sa imo, magabulig sa aton, sa beskinado man nga kahimtangan nga gina-eksperyensyahan, kag ginatubang naton sa atong pagpangabuhi sa adlaw-adlaw tanan. Kaya sa katapusan, anong aton mabaton? What to receive? Mabaton naton ang ginatawag naton dagaya nga grasya sa Dios. Mabaton naton ang kaluoy sa Dios. Mabaton naton ang bulig nga nagagikan dira sa Dios. Kung Dios magbulig, wala siya nag-expectar sang kapalit. Wala sang kunano nga agenda sa likod sina nga pagbulig niya. Kundi bulig nga wala sang ginapaabot nga kunano man nga sahi nga ibalos nimo sa iya. Ang imo lamang imuon karong aga, dangop ikaw sa Dios. Itugyan ang imo kahimtangan sa Dios. Dumdumon nimo nga kung wala ang Dios, wala kita sa sarang nga mahimo. May mga taos nga wala yan nagapati nga may Dios ining kalibutan. Kay sila pagitsindi kung may Dios sa kalibutan, nga nagaluntad ay nga mga masiling naton kalautan, nga ara sa aton palibot. Ang Dios hindi nagatuyo, kay hindi inaiya sa Dios ang inaasay sa pagdiyot. Dumdumon naton nga sining kalibutan may araman kaaway. Inang tawag naton malauton nga sa musi Satanas. Nga nagasabog sang kunano nga mga saysang butang nga kalainan para sa mga katawan. Kaya tuyo ang tao ilikaw niya sa mga ayong butang nga inatanyag sa Diyos kay gusto iga pa-experience sa Diyos. Pero di naton siya pagsapakon, kundi aton niya tamdon ang panawagan sa Diyos, ang imbitasyon sa Diyos nga magadangop kita dira sa iya nga wala sang pag-alang-alang. Gani karong aga, simple lang ang mensahe nga ginpalinton sa aton tunga. Sa panahon kaangay sinisubong nga experience naton. Sa panahon sang kapuroton, sa panahon nga do hindi kita kabalo kung ano aton himuon, may imbitasyon ang Dios nga ginatanyag sa aton. May ara nga instruksyon ang Dios nga ginatag sa aton. Magpalapit kita sa trono sa bugay sa Dios. Kag may ara kita nga mabaton. Mabaton nga mga saad sa Dios, saad sa iya nga kaluoy, saad sa iya nga grasya, kag bulig sa kunano man nga kahimtangan nga natubang naton sa atong pagkabuhi sa daot-daot tanan.
Abyan natin sila magatakop. Panumbo mo na kung kamo. Nga may duwa lamang eternidad nga paulian. Ang kalagsan tao kung sa magataliwan sining kalibutan. Nga gininambit na ko nina. Kay di iya naga pa siguro na subong buhi ikaw, tuptup sando buhi ikaw. Ang pagkabuhi diri sa kalibutan, may ara nga dulunan. May ara katapusan. Kung saan yung katapusan, wala ko kay balo. Pwede nga maabuti na hinali. Hindi man ikaw nakapapreparar sa sula nga bagay nga magkakanabo si mo kabuhi. Pero antis pa man, matabo ina nga hindi nimo pagpreparahon nimo kugulingon. Gulpyada ka matabo ina. Dapat niya antis pa man matabo, preparahon nimo imo kugulingon. Subong sa ginambit ako kagina, may duwa ka eternidad. Eternidad dito sa langit upod sa Dios nga magabuhi sa walay katugtuban. Kag eternidad dito sa linaw sa kalayo sa impierno upod sa kay Satanas sa walay katugtuban. Ang pamangkot sino magaupo dito sa eternidad upod sa Dios dito sa langit sa walay katugtuban. At tong tao nga samtang buhi pa siya. Ginpreparar niya ikaw ngalingon. Pinagi sa paginulso sa masala. Pagpangayo kapatawaran siya sala sa Dios. Kasi pagbaton sa inatanyag sa Dios ni regalo sa kaluwasan. Ngayara sa persona sa ibugtong anak sa Jesus. Amoy ng mga tao na may kasiguraduhan ang ila eternidad upo dito sa Dios dito sa langit. Basi iban sa inyo magayuhom dira. Ay iban sa inyo doon nagapalupan na gitlod kaya doon hindi magpati. Imo man na diretso kundi ka magpati. Pero wala ta ang tion nga mag-abot na kung ikaw magataliwa na kad dito sa pekakadabuhi ang imo padulungan dito sa linaw nga kalayo dito sa impierno ka magakabuhi dito ikaw sa walay katugtuban sa pagantos. Kakamoy nang madangtan sang tao yang inabaliwala nila ang panawagan sa Dios sa kaluwasan. Apang karong nga aga kabay pa kung tani nga di mo pagpatigawon imo balatsagon. Kabay pa kung tani nga di mo pagtakpan ng imo nga palamatian. Kagabay pa kung tani nga di mo pagbaliwalaon. Ay ning mensahe nga ginapalinton sa inyo karong aga. Wala ini kalaptanan silinakon sa sekta o kon pagtuluan. Kundi personal ini nga sae sa pagpreparar sa tugugalingon. Kaya ang kabuhay diri sa kalibutan wala isang kapaturan. Basi amo na ini katapusan nga tiyon nga ikaw nagapamati sa akon nga nagambar sini nga mga mensahe gikan sa pulong sa Dios. O kung basi tagaan pa kayo sa tsansa sa masunod nga kagayunan. Pero hindi pag-isalig, hindi pag-butang ang imo kugulingon sa lagalang nga kaintanan na samtang may tiyon, dapat ikaw magpreparar sa imong kugulingon. Magatakop kita karong aga sa ato malipot ka programa pagi sa papamuyo o Dios sa mga mga langit non salamat sa oportunidad na ginatag mo sa amon na nakapamalandong kami sa mo balang nga pulong. Kabay pa kung tani gino Dios sa tong mga mensahe naging palinton magapangita hulot sa tagsa katagipusoon sa mga pumuluyo nga diri karong aga nga nagapamati sabto. Ginong Dios kabay pa nga talupangdon nga sa tiyon sa panginanglanon nagatanyag ikaw ginong Dios ang imbitasyon. Sa tiyon sang mabudlay nga mga sitwasyon sa pagkabuhi, may ara ikaw ginatag nga duog na dapat namon dangpan, dapat namon padulungan. Nga kung sabihin, makabaton kami sa kaluoy, makabaton kami sa grasya, makabaton kami sa bulig na nagkakaigo sa kung ano man nga mga sitwasyon, nga mga eksperyensya na ginangko namon sa pagkabuhi. Kaga, makabaton kami ginong Dios sang imugid kapag pasalig. Nga ikaw magabulig, kag magapakigupod sa tagsa-tagsa sa amon. Kag ikaw abiyan na nagapamati karong aga. Kag kung ikaw seryoso sa imong atindog sa tuban sa Dios, kay sa imo nga pagpreparar sa imong kuglingon, nanamon sa eternidad, kilala nga ikaw makasasala. Inursuli imo mga sala. Kag pagi sa pagtuo batunang ginatanyag sa Dios nga regalo sa kaluwasan, ngayara sa persona sa anak nga sa Jesucristo. Iyan po ining pagampo, tira sa imo gitamtangan nga nagasiling. Ginong Jesucristo, salamat sa imo pagpalangga sa akon. Karong aga ginako-lako pa ka makasasala. Ginasulara ko makon mga sala. Nagpagi sa pagtuo, baton na kon sa Jesus. Bilang akong Dios kag personal maluwas kag ginaagda sa pagsulod sa akon kasingsaging sa sinigid nga aga. Amay galangit nun pagkamayuwa ang mga pumuluyo nari karon sa sininga Barangay Granada. Giyay sila, tagay sila sa nga pagkamaayo ginon Dios. Hindi lamang material, hindi lamang pinansyal, kundi labing ang labaw sa tahan, pakamayuwa sila sa espiritualon man nga kahintang sa ilang pagkabuhi. Opting amon nga mga opisyalis sa among Barangay Granada, kabay pa nga sa gyapon tutuyan kag buligan nimo sila, agod nga mapatikang nila kag mapaayo nila ang pagdinumilahan sa amon paggobyerno diri sa Barangay Granada.
Salamat gid kaayo Ginoo Dios sang tion nga ginatag nimo samon nga nakapamalandong kami sa imo balaan nga pulong. Ini among pagampo o pagtugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Maramo kayong salamat sa inyong mga pumuluyo sa sining Barangay Granada sa paghatag ninyo sa inyong palamatinan kag atensyon sa sining mga mensahe nga palinton sa inyo karong aga. Kag kung gusto ninyo nga magapadayon pagi sa pagtuon parte sa pulong sa Dios, pagpamati anungod sa mga pagwali sa pulong sa Dios, may duog nga kung sa diin pwede ka mo makatigayon sa angkon sina nga kay gayunan. Dira sa Block 8, Lot 17 sa Community Baptist Church, may pagtipon kami dira nga ginahiwat kada Domingo sang aga alas 10 sang aga dira sa Block 8, Lot 17. Tuliwat mayong aga sa tanan, ini inyo ko boss Ilagad, Pastor Kim Tolidon, kabay ang Dios magapakamayo sa tagsa-tagsa sa aton nga tanan.